Ginatudlo sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga ang tubig-ulan nga nagailig halin sa Mount Caniapasan amo ang gintunaan sang pagbaha sa banwa sang San Enrique, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radyo kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iya ginpahayag nga ang nagakatabo subong sa pila ka bahin sa probinsya amo ang ginatawag nga fluvial flooding ukon ang pagbaha nga nagikan sa kabukiran kag suba. Ginpahayag ni Salinas nga ang tubig halin sa Mount Caniapasan nagailig padulong sa Nazuli Dingle kag ukon Dingle kag nagaagi sa Agotayan Creek antes magula sa Halao River. Base sa data sang amo nga opisina na apektuhan sang baha ang barangay Kumpo kag Palhe sa San Enrique kag Monpon sa Duanyas nga may 27 ka pamilya. Sa subong may pila pa kabahin sa mga dalan nga hindi pa maagyan bangod sa tubig kag saluna nga yara sa lugar. Padayon man nga ginamonitor sang opisina ang level sang tubig sa Halao River. Ginpanumdum ni Salinas nga ini nga sitwasyon isa sa mga epekto sang global warming kag iya ginapanawagan sa mga pumuluyo kag lokal nga pamunuan nga kutkuton kag padalumon ang mga waterway agon malikawan ang pagtaas ang tubig kag pagbaha sa palaabuton. So may phenomenon kita subong, no? I call it for me phenomenon because of the fluvial flooding. Ang fluvial flooding is intense rainfall, heavy rainfall in a particular area. Tapos may mga catch basin siya pre sa mga talamnan nga madalom, no? Kung ano man da nga mga posible nga mag-store magtambak ang tubig dira. Tapos ma-download na siya, magailig na siya sa waterways. It can be a sapa, it can be a river, or it can be a creek, tapos i-load siya sa Halao River. Si retired Police Colonel Cornelio Salinas, head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Iloilo.